Ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangintunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas sang coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sipon kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halitugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Nga ini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kun ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Oras sa 88.1 Canada FM, Philippine Standard Time, alas 4:33 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Maayong hapon, Syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatuto kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz iniyang 88.1 Kadar FM. Nagapalayag sa kahanginan ng programa Kasak Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importanteng mga balita kag reports na tuhoy sa coronavirus pandemic. Sa gihapon, nagapalayag kita sa aking kahanginan, pinaagi sa emergency broadcast permit, kaginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission, kagangini nga estasyon ang ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Nagapalayag kita subong adlaw sang Martes, petsa 27 sa bulan sang Abril, tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, ako ang inyong mangin alagad. Mangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuloy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon sa liwat sa aton tanan ng mga kaalagad, sa tanan nga nagatutok na sa aton sa sining mga tinion. Maayong hapon sa inyo tanan. Sa malabutan sa aton nga programa diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Syempre sa malabutan sa 47 ka mga kabaranggayan diri sa syudad sang Rojas kag duha ka distrito sa probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo nga tanan. Maayong hapon man syempre sa nakatutok sa aton pinaagi sa ating nga Facebook live streaming. Maayong hapon kay Sir Mabini Duya de Juan Jr. Maayong hapon sa inyo kay Ma'am Imelda Kidato. Happy viewing. Subong man maayong hapon kay Ma'am Grazi Valencia nga naglantaw man sa aton Facebook live. Shout out sa aton nga mga reporters, Liza Generale kag subong man Maria Rica May Pablo. Happy viewing man sa inyo mga kaalagad. Yes, today is Tuesday, April 27, 2021. Pila na malang man kaadlaw. Magadakop naman ang bulan sang Abril. Kadasigon lang sa mga inadlaw mga kaalagad. Kag daw kaparehas lang na sang kadasig man sang pagtaas ang kaso sang COVID-19 diri sa aton. Sa gihapon no, nagapahanumdom liwat nga nagapangayos sang kooperasyon ang Rojas Memorial Provincial Hospital kag subong man ang Capiz Provincial Health Office sa aton tanan mga kaalagad nga mga Capiznon nga hindi na kita nga magpasaway pa o konsundo nato ng mga public minimum health standards sa sining tinion sang pandemya. Nag-remind sila mga kaalagad no, isa lang ang COVID-19 hospital naton. Kung matabo no nga mas magtaas liwat ang kaso ng COVID-19 diri sa atong probinsya, wala sang iban nga mangin kaluluoy sa siningang mga tinion kundi aton nga mga medical frontliners kag syempre ang aton man nga mga pasyente. Wala sa mag-cater kung kulang ang workforce sa aton nga gobyerno. So sa gihapon nagapahanumdom ang Capiz Provincial Health Office mga kaalagad
nga sundon gid naton stricto nga sundon ang public minimum health standards. Kag subong man hindi kita akon maglikaw kita nga magpatigayon sang mga events o kon mga okasyon, mga mass gathering nga ginatawag o kon ginakabig nga pwede mangin na super spreader sang sining nasambit nga virus. Isa diri mga kaalagad no pahanumdum gid sang PHO ang pag-inom no. Kay pamaagi sini kabalo kita no nga naga-relax o kung naga-bonding kita sa aton nga mga abyan o kon pamilya, pero sa sini nga pandemya ginapalikawan gid nga madamo ang imo kakampay o kon nga amigo kag amiga bangod ang virus posible man nga nagahugyaw man kay nagalapta. So, manang pahanumdum sang PHO sa aton mga kaalagad. Okay lang mag-inom, no? Kasunod sang balay, syempre para banding-banding man. Pero yun ang inom nga sagwa. Tas damo-damo ka mo, mabudlay na mga kaalagad. Kag syempre, pahanumdum pagid, no? Sang aton nga mga local health officials, kita nga man nagatrabaho 19. Pila lamang ina sa mga pahanumdum mga kaalagad sang Capiz Provincial Health Office kag subong man sang Rojas Memorial Provincial Hospital. Ikawan naton ang mga okasyon o kan mga mass gatherings magkadto sa mga pampubliko nga lugar o kon matawo nga lugar kung hindi man lang kinahanglan kag sundon gid ang public minimum health standards. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kadungan sini mga kaalaga, dire-diretso na kita sa pagdulong sa inyo sang update sang kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bug-os nga Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing nga update gikan sa Capiz Provincial Health Office kagahapon nga adlaw Abril 26 tuig 2021 nakadugang sang isa ka bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz. Sa karon nagtaas sa 154 ang mga aktibo nga kaso sang nasambit nga balatian. Samtang sa kadungan nga report 13 naman ka mga individual ang naka-recover sa COVID-19. Nagtaas na sa 1,423 ang total recovered cases. Kagahapon nakadugang man sang isa ka individual nga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kag sa karon 77 na ang total reported death. Ang probinsya sang Capiz naka-record na o kung nakabalhag na sang 1,654 total confirmed COVID-19 cases. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa update gikan sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development, kagahapon man nga adlaw naka-record sang dugang nga 59 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. Nagikan ang mga bag-o nga kaso sa probinsya sang Aklan nga naka-record sang duwa ka mga bag-o nga local cases, isa sa probinsya sang Antique, isa man sa probinsya sang Capiz. 12 ang na-record sa probinsya sang Iloilo, samtang pinakamataas sa gihapon ang na-record sa probinsya sang Negros Occidental nga mayaras sang 21 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Samtang sa syudad sang Bacolod, 18 naman ang mga bag-o nga kaso kag 3 naman sa syudad sang Iloilo. Sa kabugusan, naglabot na sa 4,322 ang mga aktibo nga kaso sang COVID-19 sa karon sa bilog nga Region 6. 34,143 ang total cumulative number of COVID-19 cases. Sa kaparehas nga report, naka-record man sang 729 ka mga bag-o nga mga reported recoveries, kaglapit na sa 30,000 ang mga nag-aayo sa COVID-19 diri sa Western Visayas. Nagdaas sa 866 ang total reported death bangod sa pagka-record sang isa ka bag-o nga napatay kagahapon nga adlaw. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing nga update sang Department of Health, subong nga adlaw mga kaalagad, Abril 27 tuig 2021, ang pungsod Pilipinas naka-record o kung nakabalhag sang dugang nga 10,109 bag-o nga mga kaso sang COVID-19.
Naglabot na sa 1,013,618 ang kabugusan nga kaso sang pungsod Pilipinas. Naka-record man sang dugang nga bag-ong recoveries kag subong adlaw 7,204 kag nagtaas na sa 71,675 ang total reported recoveries. Samtang 925,027 naman ang total reported ang mga recoveries kagahapon. Ang aktibo nga kaso mga kaalaga na muning 71,675. Sa 63 naman ka mga individual ang nadugang sa listahan sa mga napatay o kung gibawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kag sa pungsod Pilipinas, naglabot na sa 16,916 ang total reported deaths. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update sa kaso ng COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz, sa bilog nga Western Visayas kag sa pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko naman sa inyo ang mga detalye sa mga nakalinyada naton nga mga balita nga dapat ninyo may baluan. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos sa mga importante nga mga pahibalo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan nga ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga luyag kag nagapangita sa mga preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, magbisita lang diri sa Kasak Ansi Store kag Resource Center. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Bukas kami kada Miyerkules nga adlaw kag nagabaligya sa mga masunod: lettuce, ogbos kakamote, alugbati, kangkong, kulitis, talong, ampalaya, kalabasa, sabang nga saging, okra, upo, patola, siling nga haba, kag iban pa nga mga ulutanon. Nagabaligya man sang native nga kape kag itlog. Sa mga luyag magbakal, ang mga available nga ulutanon gina-post sa Kasak Facebook page kag pwede ninyo mabisita diri sa Archbishop's Residence Compound, Lawaan, Roa City. Kag pangitaon lang si Miss Princess Dayan Calanza. Sa mga luyag magpa-reserve, mag-text na magtawag lang sa 0907-621-6650 or 090903-00213. Magkari kag magbakal na. Nakapanyenda ka na sang preska kag pesticide-free nga mga ulutanon, makabulig ka pa sa mga tawo nga may dako nga pagkinahanglanon. Kasak Ansi Store. Spot what you like, get what you need, and pay with your heart. Kasak Ansi Store kag Resource Center. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM,
kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage. Kagyari ng ating nga mga headlines. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Department of Health pabor nga palawigon ang Modified Enhanced Community Quarantine sa NCR Plus Bubble kag sa mga kailapit sini nga mga kabanwahanan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang palasyo hindi makita ng pagkinahanglan sa mandatoryo nga pagpangbakuna sa mga Pilipino. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa Balita Regional, COVID-19 cases sa Negros Occidental, amat-amat na nga naganubo suno sa gobyerno probinsyal. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Samtang mas sobra 12,000 ka mga Ilonggo na bakunahan na sa COVID-19 Kasak vaccines. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita lokal mga kaalagad, mga pumuluyong apektado sang surgical lockdown sa Chico Barangay Tiza, nakabaton sang bulig gikan sa Rojas City Government. Kasak Special Coverage. Kasak. Kagkapis Governor Esteban Evan Contreras na kompleto na ang quarantine period matapos nga liwat nga magpositibo sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa itong Balita National mga kaalagad, pabor sa karon ang Department of Health. Kaupod na si Health Secretary Francisco Duque nga palawigon ang Modified Enhanced Community Quarantine sa National Capital Region o Metro Manila kag sa mga kalapit sini nga mga syudad. Para sa pagdulong sang detalye sang sinaang nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Leonard Mira. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Gihoy siyang pamangkuton, pabor ang ahensya sa pagpalawig pas sang Modified Enhanced Community Quarantine sa NCR Plus Babol kag mga kahilapit sini nga probinsya bangod sa kritikal nga sitwasyon sa mga ospital bangod sa padayon nga pagtaas sang kaso sa COVID-19. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, kung lantawon ang madatos, mas maayo nga palawigon sa isa tubtob duha ka semana ang nasambit nga lockdown bangod nga wala pa sa improvement sa health capacity system sang Pilipinas. Dugang pas sini padayon sa gihapon nga yara sa critical rest classification ng mga ICU o kon intensive care unit capacity sang pila ka mga ospital sang syudad. Bisan pa nga nagdubo ang kaso sa NCR, makit-an sa gihapon ang surge sa iban nga mga kahilapit nga lugar. Samtang magasinapol naman subong adlaw ang hensya kaupod ang Subtechnical Working Group sini sa data analytics agud nga istoryahan ang ila rekomendasyon sa quarantine classification sang NCR. Suno naman kay Marikina Mayor Marcelino Teodoro, magapatigayon man sang meeting ang mga alkalde sa Manila para man sa ila desisyon kung paluwigon pa ang nasambit nga lockdown. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Leonard Mera, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat sa mga nga balita alagad Leonard Mira. Samtang sa ibang nga balita national mga kaalagad, hindi sa karon pabor ang Malacañang sa pagduso sang pila ka mga house bill o kon mga layi nga dapat nga mabakunahan o kon mangin mandatoryo ang pagpangbakuna sa COVID-19 sa mga Pilipino. Isa sa mga rason sini mga kaalagad nga mataas na ang kumpiyansa o kon confidence sa mga Pilipino sa mga COVID-19 vaccines. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang problema sa karon ang supply sa mga bakuna. Para sa pagdulong sang detalye sang balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad Maria Rica May Pablo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Hindi makit-an sang Malacañang ang pagkinahanglan nga dapat mandatoryo nga magpabakuna sa COVID-19 kaangot sa mga pagduso diri nga mangin bag-o nga layi. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, hindi na ini kinahanglan sa karon bangod kun vaccine confidence ang pag-istoryahan, mataas na ang kumpiyansa sa mga Filipino sa mga bakuna batok sa COVID-19. Ang problema suno diri amo ang kulang nga supply sang bakuna sa mga luyag nga mabakunahan. Apang kung makit-an gid sang gobyerno ang pagkinahanglan sini, posible suno diri nga magamit ang gobyerno sang police power agud nga mahimo ini nga mandatoryo. Matandaan nga ginproponer ni Cavite's Representative Elpidio Barzaga Jr. ang House Bill No. 9252 o kung layi nga may tinutuyo nga mangin rekisito ang COVID-19 vaccine sa mga Pilipino. Suno kay Barzaga, luyag nga pasang karon sang nasabit nga mando ang COVID-19 vaccinations ng gobyerno kag mapataas ang kumpiyansa sa mga pumuluyo sa bakuna. Isa sa mga ginaproponer sang nasambit nga layi ang pagdumili sa pagpasulod sa mga pampubliko nga lugar kag mga establishmento kung wala pa nakabaton sa COVID-19 shots ang isa ka individual. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Maria Rica May Pablo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat sa mga idulong nga balita, alagad Maria Rica May Pablo. Kung kamo dabi mga kalagad, pasugot kamo sa sining mandatory nga COVID-19 vaccine. Ang pamangkot, masarangan balas ng gobyerno naton nga tanan kita nga mga individual ang babakunahan. So sa palasyo mga kaalagad, hindi kinahanglan sa sining mga tinion. Ang kinahanglan naton ang supplies ng COVID-19 vaccines. Samtang tayo yung kita sa regional news mga kaalagad. Sa probinsya ng Negros Occidental, nagapati ang gobyerno probinsyal nga naamat-amat na nga naganubo ang kaso ng COVID-19 matapos nga makitaan ang bagnubo sa kaso sang mga nagligad nga mga inadlaw. Matandaan nga ginbutan sa high risk sa Western Visayas ang Negros Occidental bangod mo ini may pinakamataas nga kaso sang COVID-19 sa mga nagligad nga bulan. Para sa pagdulong sang detalye sang sina nga balita, manging kaupod naton para sa live report alagad Champagne Diaz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Makita na ang amat-amat nga pagpanaog sang kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental sa gobyerno probinsyal. Sa pahayag ni Governor Eugenio Lacson, sa mga nakaligad nga simana, matandaan nga nagalabot sa ginatos ang na-record nga nagapositibo sa nasambit nga balatian sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Bangod sini, nabutang sa high-risk area sa Western Visayas ang probinsya nga may pinakamadamo nga record sang daily infections. Sang Domingo, nakabalhag na lamang sang 22 ka mga bago nga kaso ang Negros Occidental, samtang 122 naman ang nag-ayo sa masakit. Nagalaom ang gobernador nga magpadayon ang nasambit nga mga numero apang pahanumdum sini, hindi dapat maging kampante sa sitwasyon kag padayon nga sundon ang mga safety protocols. Ginathag man sini nga padayon sa gihapon nga pagasundon ang ginapatuman nga 4-day workweek scheme sa provincial capital tubtob nga makitaan ang tayuyon nga pagdabo sang kaso sa COVID-19. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo ini si Champagne Diaz, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat sa imong gidulong nga balita, alagad Champagne Diaz. Sa iban nga balita regional, mas sobra 12,000 na ka mga Ilonggo ang nakabaton sang COVID-19 vaccines sa nasabit nga probinsya. Sa pahayag sang Iloilo Provincial Health Office, pilaman sa ilang mga residente ang nakabato na sang ikaduwa nga dose ng COVID-19 vaccine, kaupod na diri ang mga senior citizen. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita, manging kaupod naton para sa live report alagad Liza Generales. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Masobra 12,000 na ka mga Ilonggo ang nakabaton na sang COVID-19 vaccines suno sa pahayag sang Provincial Health Office. Suno kay Dr. Maria Socorro Colmenares Kenyon, Acting Chief sang PHO, naglabot na sa 12,803 ka mga Ilonggo ang nakapabakuna batok sa COVID-19 kung sa diin 581 diri ang mga senior citizens. Dugang pa ni Kenyon, 1,480 na ang nakakuha na sang second dose sa mga bakuna sang AstraZeneca kag Sinovac. Samtang suno diri, sa karon nagahulat pa ang provincial government sang dugang nga vaccine allocation sang Department of Health or DOH
para sa 42 ka mga banwa kag isa ka component city sang probinsya sang Iloilo. Bangod sini, ginaganyat sang doktor ang mga pumuluyo nga magparehistro na agud mabakunahan. Mahimo nga makontak ang mga barangay officials ukon barangay health emergency response teams. Pahanumdum pa sini sa oportunidad nga ginhatag sa aton nga makalikaw sa COVID-19 nga balatian, dapat nga indi naton ini pag-usikan bangod ini ang makabulig gid sa aton magluwas pa sa pagsunod sa mga ginapatuman nga mga health protocols. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini si Liza Generale, 88.1 Kadera FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamong nga salamat sa mga dulong nga balita lagad Liza Generale samtang sa balita lokal mga kaalagad matapos ang sunod-sunod o kung mataas nga kaso sang COVID-19 sa Chico, Barangay Tisa diri sa syudad sang Rojas, mahibaluan nga ginpaidalom ini sa surgical lockdown. Bagon sini ginapasangkad sa karon sang Rojas City Government ang mga responses kag subong man ang pagbulig sa mga pamilya nga apektado sang nasambit nga lockdown. Para sa pagdalong sang detalye sang balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad John Ray de Los Santos. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Matapos nga ginpaidalom sa surgical lockdown sang nagligad lamang nga Abril 24, 2021, ginpasiguro ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivaz nga paghahatagan sang pagtamud ang pagbulig sa mga apektado nga mga pamilya nga naga-istar sa Chico Street, Barangay Tiza. Bangod sini, nagtanay sang bulig ang syudad sang Rojas pinaagi sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagpanghatag sang food packs kag mga vitamins sa 35 tanan ka mga pamilya sa nasambit nga lugar. Natigayon ang aktibidad pinaagi sa koordinasyon sang pamunuan sang Barangay Tiza, kaupod man sang suporta kag presensya sa mga katapo sang Philippine National Police, Barang Patrol and Action Team kag Barangay Health and Emergency Teams nga nag-asister sa kinahanglanon sang pumuluyo. Samtang bilang kabahin sa gina-implementar nga health standard protocol sang syudad sang Rojas, nagpatigayon man sang disinfection ang CDRRMO magatapos ang surgical lockdown sa nasambit nga lugar sa Mayo 8, 2021. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, John Reyes de Los Santos, 88.1 Kader. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamo nga salamat sa imong idulong nga balita alagad John Ray de Los Santos. Samtang sa dugang nga balita lokal matapos nga liwat nga magpositibo sa COVID-19 natapos na ni Capiz Governor Esteban Evan Contreras ang quarantine period sini kinahanglan nga mga inadlaw para sa iyang isolation bago liwat nga magbalik sa trabaho bilang amay sang probinsya. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita, mangin kaupod naton para sa live report si Lagad John Rafael Fabregat. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Tapos, kaliwat nagpositibo sa COVID-19, nakompleto na ni Capiz Governor Esteban Evan Contreras ang pagpaidalan
Ilalong sini sa stricto nga home quarantine. May baluan nga wala inisang may ginabatsyag na sintomas o kung nangin asymptomatic sa nasambit nga balatian. Base sa ginpagawa nga sa Certificate of Quarantine Completion ni Dr. Alex Nolasco, Capiz Regional Head, in Kuperma, sini nga natapos na sang gobernador ang nagakaigo nga adlaw sa pag-isolate sang iya kaugalingon bangod sa masakit. Bangod sini, ginalauman nga magbalik na sa opisina ng gobernador subong nga adlaw. Matandaan, sang damlag lang, liwat naging kumpirmar sang gobernador ang pagpositibo sini sa COVID-19 matapos nga ma-expose sa isa ka positibo nga pasyente nga isa sa mga staff sini sa governor's office. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ininyo alagad John Rafael Fabrigar, 88.1 Kadar FM. Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamong nga salamat sa imong ginulong nga balita, alagad John Rafael Fabrigar. Pasensya mga kalagad sa technical glitches. Anyway, amo ito mga kaalagad ang kaundan sang mga balita diri sa Kasak News Center. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo nga salamat sa aton nga mga 88.1 Kadar FM correspondent sa pagdulong sa mga balita para sa aton nga mga tagpalamati kag subong man tumalanaw sang 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Oras naton mga kaalagad, alas 5:05 na sa hapon. Madamo nga salamat sa tanan nga nagupod sa aton sa sining edisyon sa Kasak Special Coverage subong nga adlaw sang Martes, petch 27 sa bulan sang Abril tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, sa aton nga overall chairman His Eminence Jose Cardinal Advincula, sa aton Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ibala, aton nga mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kagakon partner technical, Madam Ungid nga salamat, alagad Maria Jean Loreen Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Kita liwat buhas mga kaalagad, same time, same station, diri sa 88.1 Kadar FM. Ini si alagad May Durias, para sa Kasak Special Coverage. Thank you so much and God bless Pilipinas! Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kadar FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag, ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw alas 7:30 sa aga tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kadar FM. Hindi maon